Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga headlines, DSSD ginausisa ang reklamo angot sa ginaligar expired nga food packs. 7 ka mga barangay sa Bacolod makabaton sang kaugalingon nga ambulansya. Sa mga balita national, pagpanubo sang physical distancing sa mga pampubliko nga transportasyon may nagakaigo nga basihan sunod sa DOTR. Independent Committee pagatukuro na gud mag-monitor sa clinical trials ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sa balita international, COVID cases sa kalibutan liwat naka-record sang highest single-day increase. Sa sports, PBA magasapol para sa liwat nga pag-umpisa sang liga. Balita Entertainment, Angel Locsin ginsabat ang mga alegasyon nga nag-break na sila ni Neil Arce. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga breeds ang ido nga safe para sa mga bata kag pwede makimo nga tagabantay. Aksyon Balita Morning Edition. Maling aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 15, 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag ako naman Aksyon John Diaz. Kagkaron sa detalye na sang lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kaagahon ang low pressure area kun LPA ang nakitaan sa 225 kilometros na katundan na amihanan na katundan sang Katarman Northern Samar o kung 40 kilometros na katundan sang Pili Camarines Sur. Ang bugos nga Visayas, Palawan lakip na ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro ang mangin magalumon nga may lapta-lapta nga pagulan bangod sa LPA. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundaan padulong na bagat na nasidlangan ang magaluntad sa bugos nga Visayas, Palawan lakip na ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental yara sa 24 degrees Celsius tubtob 39 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak tak na alas 5:45 kainas ang aga kag natalana nga magatumod tak na alas 5:58 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:15 ang nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Biskan simple Alright, good morning sa tatanan nga mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Dorel. Yes, Aksyon John, good morning again and sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Yes, good morning lang sa aton nga mga online viewers. Good morning kay Gracia Rita Hordivalia. Good morning, Aksyon Radio Bacolod watching from Silay City. Rita De Leon Catalan, good morning. Lynn Villarusa, KJCM, good morning. Mary Jane Mendoza, good morning sa inyo. Sino pa? Kay Christine Menyes Villalobos, good morning. Felix Sapiro, good morning. Nagapamati man sila. Action John, ginag-greet ko lang si Kino Tansin ko. Nagapamati man siya. Good morning. Wow. Good morning, Hi, love. Kino! Kamati ka to. Kamati ka to. Nabi ako to. Yes. Recorded tumong later lang. Kaya. Hi, Kino! Mustang dulidkin. Dulid gid. Sige, ka po to, Dennis Timoruma. San Enrique, si Dennis yung mo. San Enrique, saya. Correct. So, Biliwat, Danaybi? ano? Liwat, Danaybi? Good morning, love. Sana all! Okay, so di na tataksyong dyan. Wait lang. Nalaka! Kasi namin sa ngirit na sumugad lang. Ay, dapat namin gadyaton yung ngirit. Of course, every day. Correct? Okay. Sheila Alagos, good morning. Diba? Dahil magiging ba sa epekto ko, nag-good si Kino. Sure.
Okay, enough. Boy, enough. Kay Pinky Terwell, a blessed morning, Aksyon Dorel and Aksyon na John, always watching live. From Barangay Villamonte. Stay safe, thank you. You're welcome. Kay Toto JV, wow, good morning. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, Aksyon Dorel and Aksyon John. Keep safe, everyone. God bless and protect all of us. Yes. Kaya Dennis, good morning again, Papang John ko, no? Hi, Mommy. Bobong Mommy. Greet ko lang mataga kahig lupad, San Enrique. Si Anthony Jones, ginagreet niya man kay si Ray Jan. Okay, mga ka-energy, maghalong kag magdala payong. Wow, magdala payong. From your president. Good morning lang, dara kay Shaila Asuero, Cheline Buerom, Nicole Piano, Kim Servilio, Aliana Busime, Shane Sisles, Rafaela Bilarde, and Ayesa Ferrer, no? Good morning lang ko, no? And ang iya mensahe nagasiling nga ginayo gid kamo nga magtarong kamo eskwela mga inday. Kaya wala na kamo kuno gatarong mag-eskwela, tandaan mahal ang tuition fee. Ang Baldri. And also good morning kay Shane Noniesa and Carlene Noniesa, and good morning to all Noniesa family out there. Basta sining mga pang mention kuno dapat lang gidatandaan nyo, mahal ang tuition subong. So, correct, in action dyan. Ano nga online, mas mahal pag yun, ay, diba? oo, kay gastoso pag yun. True. Kay Emmy Dolido, good morning, action dyan. Action dog watching from Hong Kong. Jocelyn Arisivita Ola, good morning. Kay Sally De Sousa, good morning from Sam Village. Kay Gino Isiser, kay si Toto JV sa Mursha, siya ko no. Okay. Kay Noyan Penaflor, dra sa Metalisay, good morning. Ikaw, kita mo da? Yes. Edeline Kauntoy na? Edeline Kauntoy. Ay, sige, continue lang ang reaction doon. Yes. Si Edeline Kauntoy, good morning. Kay Annie Raffles, Ohio Gozama, Aksyon Radio Bacol, watching from Okinawa, Japan. Yes. Christine Menyes Villalobos, good morning, Aksyon John, kag Aksyon Dorel, morning man sa Energy Fans Club, kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, from the SB. Keep safe, mga ka-aksyon. Hi, good morning. I'm watching from Manila. Pag-greet sa family Libdan, sa Mursha. Thanks from Jerry Olquin Libdan. Good morning man sa liwat kay Anthony Jones Tabulong Havilio. Welcome back to my channel. Pwede na siya ka YouTube account. Actually, basta may YouTube na siya. Siguro, feeling ko man. Ito siya, i-subscribe. Sige. Anthony Jones Tabulong Havilio. Good morning. I'm watching from Bago. Good morning to Edeline Kauntoy. Alex Ventes. Sir Alex Ventes, good morning. Bongbong Sukatin Sulaya, good morning, Aksyon Radio Bacolod. Benji, good morning. Benji Suelan. Good morning to Benji Suelan. Okay, sige, standby. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasana. Balitang ito ay hatid sa Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Kagkaroon sa detalye sa nagapauna ng mga balita lokal. Ginausisa na sa Department of Social Services and Development kung DSSD Bacolod ang pila ka mga reklamo nga ginaligar expired na ang pila ka mga noodles kag pansit canton nga nalakip sa food packs nga ilang nga nabaton gikan sa syudad. Una nga nagpabutsyag si Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o konundok nga displayado ini matapos nga may pila ka mga driver nga nakabaton sang food packs gikan sa syudad. Pero NFA ang bugas kag expired ang canton kag noodles. Sunod kay DSSD Head Pasita Tero,
Ang NFA nga bugas ang gikan sa Iloilo kag ini ang gin-deliver sa NFA diri sa probinsya. Kag ini man ang nga klase sang bugas ang ginahatag sa Department of Social Welfare and Development sa iban nga probinsya sa Region 6. Ginalantaw ni Tero nga posible ang init sa warehouse ang nag-contribute mangkon nga naglain ang bugas. Ginpayag man ni Tero nga hindi man tanan nga noodles kag pansit canton ang ginhatag nga expired kag base sa iya hibalo mayara pa ini sang allowance. Ginausisa na karon sang DSSD ang mga reklamo. Leader Butch, ang noodles to be expired in September and October. Naman din na na-expire. Ibalik ko pa lang ito kung ano gid na expired ko as the date po na September 25 ng itaga ang isaya over. Nabatian ang kabahin sang pagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Makabato ng 7 ka barangay sa syudad sa Bacolod sang tigisa ka ambulansya gikan sa Department of Health ug DOH. Suno kay Congressman Greg Gasataya, inengin palabot sa iya ni DOH Regional Director Marlene Convocar sa ila pagsinapol nagligad nga Setyembre 12. Dugang pa sa kongresista ang pondo sa sining nga proyekto ang gikan sa General Fund sang Department of Health sang 2019. Lakip sa makabaton sang ambulansya among barangay sang Punta Taytay, Tangob, Felisa, Handumanan, Kabug, Mansilingan kag Banago. Suno kay Gasataya natapos na ang bidding sa DOH Region 6 kag ginapaabot nga mag-abot ang ambulansya sa madali nga panahon. Nagpangabay si Gasataya kay Convocar nga kun maghimo iprioridad ang syudad sa pag-deliver sa ambulansya bangod dako ini nga bulig para sa pagkuha sa mga COVID-19 positive nga sayluhon sa quarantine facility. Ginpang-identify na ni natong last year nga ini siya turnover sa 7 ka barangay diri sa Bacolod. Barangay Punta Taytay, Tangob, Felisa, Handumanan, Kabug, Mansilingan, kag Barangay Banan. Kabahin sang pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Samtang ginahulat pa sa Department of the Interior and Local Government sa probinsya sang Negros Occidental ang guidelines kag mechanics agud sa natalanan nga pag-hire sang gobyerno nasyonal sa 50,000 ka mga contact tracers sa bilog nga pungsod. Suno kay DILG Negros Occidental Director Attorney Ferdinand Panes, magapatigayon sa isa ka online meeting ang talatapan ni DILG Secretary Eduardo Anyo agud talakayon ang among nga programa. Dugang pa ni Panes, wala pa siya sa ideya kung pila ang numero o kung kadamuon sa mga contact tracers nga iga-assign sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Sunod pa sa among opisyal, kontraktual lamang ang trabaho sa gobyerno sang sinuman nga mag-qualify apang ini sila ang natalana nga makabaton sang salary grade 9 nga sweldo o kung masopra sa 18,000 pesos kada bulan. Ginapaabot man ni Panis nga ila na mapagwa sini nga simana ang nagkaigo nga guidelines kag mechanics bilang basihan sang publiko nga interesado sa pag-apply. Naglabot sa 7,739 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos mako-record sang 184 ka bag-o nga kaso. Ang 184 ginalakipan sang 156 ka local cases, 17 ka for verification, na pulo ka LSI kag isa ka ROF. Ang kaso na record sa syudad sang Bacolod nga may 60, syudad sang Iloilo nga may 48, Negros Occidental nga may 36, Capiz nga may 24 kag probinsya sang Iloilo nga may 16. Ginanunsyo man sa DOH 687 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 4,271. Samtang ang syudad kag probinsya sang Iloilo naka-record sang tig-isa ka napatay nga nagdala sa kabilugan nga 120. Ang Western Visayas sa kapagwa sang 1,637 ka laboratory results nga may 184 ka bag-o, 8 ka repeat test, 1,445 ka negatibo kag wala naman sang repeat test. Mayorya sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang nakabato na sang hazard pay kag special risk allowance o kun SRA. Ini sa tion sa community quarantine bangod sa COVID-19. Sunod kay Progressive Alliance of Capital Employees President Renilo Glastiere, may dutay na lamang ang mga empleyado ang wala makabaton bangod na atrasar ang pag-comply sa mga ginakinahanglan. Base sa computation, 500 pesos kada adlaw ang pagabatunon nga hazard pay sang empleyado. Depende ini sa daily time record kagadamoon sa mga inadlaw sa ila trabaho umpisa sa implementasyon sang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa tung Marso 30 tuig 2020. Ang mga health workers naman nga ginakabig bilang mga frontliners
ang makabaton sang hazard pay kag SRA nga 25% sang ila basic salary. Nahibaluan nga may pila ka mga empleyado sang local government units ang nagareklamo nga tubtub subong wala pa makabaton sang kaangay man nga benepisyo. Sa aton diri sa Capitol, almost nakabato na gid man niya sir, maliban sa mga offices nga may mga difficulties siya sa sa ila administrative na sir nga aspeto ang delay. Si Progressive Alliance of Capital Employees President Renilo Lastiere. Gin papanaugan ni Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acebuches ang 30 kadlaw nga suspension sa ka-traffic enforcer nga wala nagasuksok sa face mask. Ang traffic enforcer ang assign sa Talisay Bacolod nga border nagligad nga Setyembre 6 kag nadala sa kuha nga litrato sa Aksyon Radio Bacolod nga wala nagasuksok sa face mask. Nasaad sa post sa Bitaw sa ila Facebook account nga matapos ang disciplinary hearing kag due process nga guilty ang traffic enforcer sa wala pagtuman sa pagsuksok sa face mask kag face shield sa tion sang field operation. Nagpaandam sa Cebuches ang severe penalty batok sa mga enforcers nga magkometer sang parehas nga biolasyon. Nagbalik na kahapon nga adlaw Setyembre 14, 2020 ang trabaho sa mga talatapan kag departamento sa city government sa syudad sang Bago. Base sa Executive Order number 60 ni Mayor Nicolas Yulo, ang pagbalik trabaho ang paagi sa skeletal working arrangement bilang precautionary measures batok sa COVID-19. Base sa Executive Order sang alkalde, dapat ka mag-work from home ang mga empleyado nga nagabatsyag sang respiratory infection, immunodeficiency illness o kung influenza-like illness. As of September 12, 2020, ang bago naka-record sang 83 ka confirmed COVID-19 cases, 99 diri ang naka-recover kag 5 naman ang napatay. Agod mapasiguro nga ginasunod ang health protocol sa mga border control adlaw-adlaw ginapatigan ang Red Teaming Operation Report pagi sa virtual meeting. Sa kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ginalantaw ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Benias kung ano ang dapat liwaton kag kung balamay naghimo nga paglapas ang kapolisan sa pagpatuman sang mando. Suro kay Pico, siya mismo personal nagalibot adlaw kagabi sa mga border control sa Police Station 1 pagadto sa Police Station 6 agod lantawon ang ilang ginapatuman nga check-up border. Magluwas sini gina-check man ni Pico ang PNP Beat Patrol kag patrol cars kung nagapatigan man sa nga police visibility patrol. Suro kay Pico, kung may makita nga sala sa pagpatuman sa health protocol, may salabto ng hepe kay Binyas bangod sa ila ginatugyan ang mga border control. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong
All right. Good morning, Yes. Aksyon Dorel. Sa liwat yan sa itong mga kaksyon. Good morning. Bali, Dennis Richard Tibor Ruma. Mami, ginakilig-kilig ka. Basta ako pag... Basta ako pag inaliwat ka, no? Isa pa, B. Isa pa, B. Isa pa. It really hurts. It really hurts. Good morning. Zet Alunan, happy gid sila nga duwa morning. Yes. Ma'am Zet, dapat happy lang, no? Emmy Esmeralda Dolido, patamyaw man sa tatay ko, Elias Dolido sa Barangay Paluma, Valladolid. Ga-monitor man siya. Good morning kay Greta D. Marie Marquez. Good morning man kay Kimberly Langreo, dara sa Bay Barangay Sumag. How's everyone doing tonight? Hope everyone is doing well. Greet kindly to all my cousin sa Eroreco, to Ma'am Shelane Halong Perme from Miss Vanessa Mayo. Love you ko, no? Love you. Kay Santos Endrada Jr., good morning, Aksyon Dorel Cabatu. Good morning man. Alfe Caceres, morning sa inyo dua, Aksyon kaga family siya, umayong aga. Kay Coach Mike Aven, good morning. May lang pag-deliver kay Halonggid, Coach. Kay Miss Seven Heaven, good morning man. Kay Dina Decrepito. Good morning, Aksyon Radio, always watching FB Live from Barangay RSB. Greet ko lang mga Barangay Kapitan. Barangay Kapitan Elmer Aris, kag Barangay Kagawad, kag mga BHW, God bless, keep safe. Kay Ernie Florentino, good morning. Kay Nang Babyzel Rubio Santellan, nagapamati. Kay nag-invento naman ko balaing yung intro sa akong greetings na hilig kagid Anthony. In fairness, Anthony early na nagabugtaw. Kaya Zet Alunan, good morning. Kaya Erla Vega, may aga. Si Mami Ems Aboso, Araman. Good morning, Mami Ems. Kay Angel Grace Panhilason. Good morning, Aksyon John. And Aksyon Dorel. Nagapamati kami di sa inyo. Samta nagainom sang taho. Wow. Sana all. Sana all. Kaya, Dennis, what's up mga ka-energy? Welcome back to my YouTube channel. Wow, bongga. Road to 50 million subscribers. Ay, bongga. 50 million subscriber. Talong-talong mo pa si ano, ha? Yes. Ikaw naman, Aksyon John. Good morning kay Anthony Jones sa Bulong. Larry Tabianan, mayong buntag. Mayong buntag, Sir Dennis. Noli Tragico, good morning, NOHS class of 1984. Vanessa Mayo, what's up? Energy Funds, it's nice to meet you guys. Hello ka, Aksyon Jan. Si Maroon 5. I can't lie. Sa Maroon 5. Vanessa, magkapon 501 mo. Sino ka daw sa Maroon 5? Hindi na ba Nalipat ko galing ni-mention? sa members sa mga Maroon 5 mong. Why na ko galing hamba kung sino? Basta yung mga kanta, diba? Every day. Tsak to, posible hindi mo. Good morning kay Christian Tad Isalaver, kay Miss Patricia Luz Hiroche Salvador, watching us live this morning. Ano ka Maroon 5? I-search sabi mga Maroon 5. Amo na gani. Ano man, spending every day. Nababog ko, diba? Yeah. Ang Girls Like You, okay. Mga memories. Ang memories. Here's to the ones that we got. Wow! Here's to the Hi na baby, hi na rin. Ay, ano? Dugain to, anay. Ito di pala, diba? Anyway, si Adam Levine. Si Adam Levine kaguro sa Maroon 5. May bongga ka. Si Dennis, bilaga pinagusto. Yes. Winnie, good morning Aksyon. Rodney Toche, good morning Idol John. Idol John. Ken Dukto, good morning Natabio family. Di ka to gabasa man? Ken Dukto, Natabio family. Happy birthday sa tanong yung may birthday Aksyon John. So mga adlaw, September 15, yes. 2020. I Wala hope pa, na na-enjoy nila birthday. Hopefully ka na-enjoy nila. Ma-enjoy para ka temprano. Diba? Hopefully ma-enjoy nila bisan maulanon ang panahon. Yes. Kay Paz Barcoma, good morning. Wanda sa imo. Arang pamati man siya Aksyon Joy. Ang biya, sing it, Miss Beautiful Dorel. Daw? Ara na? Wala pa. Yes, sing it, Miss Beautiful Dorel. Hindi ito na sige. magsaton. Stand by.
pasimbanwa mapunaw nga hangin nagadapya na ikaw na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kagkaroon sa detalye sa nagapauna ng mga balita nasyonal. Gain klaro sa Department of Transportation o kung DOTR nga ginbase sa pagtuon asang mga eksperto sa railways kag medical fields ang implementasyon sa pagpanubos ang physical distancing sa mga public transport bangod sa COVID-19 pandemic. Una dariging kwestiyon sa pila ka personalidad lakip na ni Vice President Leni Robredo ang nasambit nga tikang sa DOTR kung sa diin ginpanubo sa 0.55 metro sa lin sa isa ka metro ang physical distancing sa mga pasahero nga nag-apekto o kung nga nag-epekto kahapon nga adlaw Lunes. Sunod kay DOTR Undersecretary Artemio Tuazon, ginbase sa pagtuon sa mga eksperto, ang tikang pareho sa train, ang International Union Railways nga ginakuha o kung ang ginkuhaan sa opinyon. Dugang panituason kung basihan ang datos sa karon, ang Pilipinas na lang ang nagapatuman sang isa ka metro nga distansya sa tunga sa mga pasahero. Ginparayag panituason nga ang medical expert mismo ang nagpahayag nga ang transmission rate mahimo manubo sa 94 tubtob, 95% paagi sa pagsunod sa health protocols, pareho sa pagsuksok sang face mask ug face shield, lakip na ang regular nga disinfection. Pagatukuro ng Independent Committee para i-monitor ang safety sa clinical trials ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas sa virtual briefing, ginpahayag ni Science Secretary Fortunato de la Peña, magarekomendar ang ahensya nga magtukod sa komitiba sa National IATF. Ginpatahag ni de la Peña ang Sub-Technical Working Group ang pamunuan sa DOST apisar nga wala pa ini natalakay sa National IATF nga magtukod sa Safety kag Monitoring Committee. Sunod kay de la Peña, 8 ka mga zones ang na-identify nga patigayunan sa clinical trial. Ang Pilipinas ang nakapirma na sa 5 ka mga confidentiality data o kung data agreements para sa 5 ka mga vaccine nga gikan sa Australia, Russia, Taiwan kag duha sa China. Samtang naglabot sa 265,888 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos madugangan sang 4,699. Ang bagong kaso na record sa National Capital Region nga may 1,498, Cavite nga may 221, Bataan nga may 198, Bulacan nga may 185 kag Batangas nga may 176. Ginanunsyo man sang Department of Health ang 249 kabagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 207,504. Ang Pilipinas naka-record sa 259 kanapatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,630. Ginanunsyo sa Department of Transportation nga gin-adapt na sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases ang ilang ginaduso nga service contracting scheme para sa public transport agud masiguro ang safety sang public transportation system tungod sa global pandemic. Sa IATF resolution na petsahan sa Setyembre 7 ang implementasyon ang service o konsang service contracting sang POV nga ginaduso sa DOTR kay Economic Development Cluster ang ginaprobahan para sa subsidized sang public transport operations. Matagan sa incentive ang PUV operator nga nagbalik, maserbihan ang commuters kung magbalik o kung mabalik ang pangabuyan sa displaced transport workers kag iban pa. Ang DOTR ang manguna sa implementasyon sa pulisa o parang LTFRB matapos ginpirmahan na ang Bayanihan 2. Ginpangabayan ni Secretary o ni Senate Minority Leader Franklin Dillon ang Department of Interior and Local Government o DILG nga iprioridad ang pag-hire ng barangay health workers kag displaced workers bilang mga contact tracers. Sunod kay Dillon, ang prioridad dapat ihatag sa barangay health workers, civil society organizations kag parent leaders alin sa Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps sa COVID-19 efforts ng gobyerno. Patag ni Dillon ang nasambit nga grupo nagkaorganisa kag pamilya nasa komunidad rason nga mas mahapos ang contact tracing. Dugang panidrilon iya ginaduso o kung ginduso ang probisyon sa Bayanihan 2 sa tuyo nga mapabakod ang contact tracing capability sa pungsod Pilipinas.
Kag sa katapusan nga balita national gin-cancel sa Department of Budget and Management kung DBM ang 727 milyones pesos nga kontrata sa Virgin Health Link Philippines Incorporated para sa pagbakal kung tanis ng 500 mil ka mga personal protective equipment o PPE matapos ginaligar na delay ang kontraktor sa delivery kag overpricing. Ginanunsyo ni Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lau ang nasambit yung impormasyon sa DBM Budget Hearing Senate Finance Committee. Suno kay Lau ginakonsidera na kung tanis ang DBM ang delay sang delivery apang bangod sa ginhimo sang supplier nga pagpasaka sa presyo napilitan ang ahensya kanselahon ang kontrata. Ang Virgin Health Link Philippines Incorporated ang mag-deliver kon tani sang 500 mil ka sets sang PPE sa warehouse sang Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo sa sulod sang 45 ka adlaw halin sang gin-issue ang purchase order. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa atong mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpumuhin delikado Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Diaz clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa... Okay, good morning sa liwat. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning to Stephen Magbanwa. Good morning. Heaven, good morning. Carl Neil Ron Manaay, good morning. Ano nang bali Britney Spears subong kamusta si Britney Spears? Sir Dennis, Dennis Vanessa, kamusta kuno si Britney Spears subong? Isa lang abibalay si Britney Spears kasi si Ma'am Vanessa no. At ano man. Enavoy Duhinog, beautiful Dorel, good morning. Good morning Mandara kay Aksyon John. Always monitor Kalonga Airport, no? Ano yung ginanamin ni Dennis? Ano man Richard? Hindi ko kabalos ang tono Because a girl in my mirror is crying in tonight and there's nothing I can tell here to make her feel all right. Anong tono sinaman? Hindi ta kabalo sinaction Bala ka rin mo ya. Kaya Subse Rose Predes, pa-shout out ko na Aksyon dyan. Aksyon dyan! Natawa kung sino ang next. Sino? Next kay Subse. Oy, Tita Michelle Marquin! Good morning, Aksyon John! Aksyon Dorel! Tita Michelle, good morning! Mama na siya ni Aksyon JM. Mama na siya ni Aksyon JM? Ay, ala. Tita Michelle! Alam mo ba yung sinasabi ng iyong anak? Istoryahan lang ka. Istoryahan lang, no?
Pero in fairness, nami itong pag-welcome ni Tita Michelle sa birthday niya, bala ni JM. Ate si Tita Michelle nag-welcome. Nami itong pag-welcome niya sa iya Gindala. Nga mga bisita. Nga mga bisita. Perfect. Ay, pero ano na to, doon pa rin, nasinang ba mo kagapon? Yeah. Past is past. No need to discuss. Yes! Yes, power! Power! Siya dapat action dyan. Kaya Delmar Diquinya, good morning. Dras sa may Tabunan, Bago City. Dito Dayap, good morning man. Kaya hambal ni Sabse, pa-shoutout ko family Predes, La Chica, family Almonia. Salamat mga idol. You're welcome. Kay si Rayjan. Good morning, Rayjan. All right. Pa di pa energy. Gintinguan niya in fairness nga magbugtaw temprano. Da sa may manapla namit puto da sa manapla. Wow. Madala siya kuno kumakanto siya sa Bacolod. Thank you in advance. Okay. Kaya Gabriel, ano yung pagbasa? Hugh Christ Gabriel, panamyaw gikan sa Kapihan, La Carlota City. Kay Fidel Ortega, good morning man. Da sa may silay kag kay Michael June Season. Good morning. Pang dyan na lang ginkapon na siya sa papang. Pang dyan na lang. Da sa may Paranaque. Gracias. Kabalo na ko sa memory, sa mga here's to the one that we got. Managani. Nagali. Sige, may kandabi, kaya request mo kanta ko, no? Wow! Kabalo ko lang research ito din. Research ka ganyan. Kaya bako ano naman, ano ginakanta, nagali, here's to the ones that we got. Yes. Cheers to the wish you were here, but you're not, because the drinks bring back all the memories. Of everything we've been through. Sila ko ginaction dyan. Toast to the ones here today. Okay, mo siya gali. Yes, diba? Toast At least to the kabalo ones ka that ba we lost lang? in the way, because the drinks bring back all the memories. Yes. And the memories bring back yo. Pero diba? amo rin namin, dali kay memories bring back lang. Yes. Diba? No, sa likod na memories lang. Bring back, pero again, no need to discuss. No need to discuss. Tita Michelle! Tita Michelle! Sige, action dyan. Sige, no? Good morning, Aksyon. Radyo pa shoutout sa Family Noble, Florine Bulak Noble Septino. Keep safe and God bless. Yes, God bless man. Sige, standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Ginkumpirma sa World Health Organization o WHO ngaliwat naka-record sa highest single-day increase sa sulod sa 24 oras sa mga COVID-19 cases sa bugos ng kalibutan nga naglabot sa kabugosan nga 307,930. Ang una nga pinakamataas sa isa ka adlaw ang na-record sa tubang Setyembre 6 sa diin naglambot sa 306,857 ka mga kaso ang na-report. Base sa official data sa World Health Organization, naglabot na sa 29,388,452 ang total coronavirus cases sa bugos ng kalibutan umpisa sa outbreak sang pandemya. Kagkaroon sa balita naman sa patag sang negosyo. Nagpagwa na ang sang insakto nga balor sang ipatuman nga rollback ang iban pang kompanya sang langis. Sa abiso sang Shell, piso ang buhin sa kada litro sang gasolina, piso kag 45 centimos naman sa kada litro sang kerosene, kag piso kag 55 centimos sa kada litro sang diesel. Iniman ang balor sang rollback nga ipatuman sang Petrogas sa ilang nga gasolina kag diesel. Lasais kay sang aga subong adlaw Martes, epektibong rollback sa mga kompanya sang langis. Samtang sa ito naman nga foreign exchange rate, ang US dollars yara sa 48 pesos and 44 centavos, ang Singaporean dollars naman yara sa 35 pesos and 57 centavos, kag ang Hong Kong dollars yara naman sa 6 pesos kag 26 centavos. Kag sa ito naman nga balita, entertainment action, John. Yes. Wala niya sa kubrakod ang mga tao, no? Kaya subong si Angel Oxy naman ang ilagin hilabtan action, John. Kami napabalita naman nga si Angel, kuno kag iya boyfriend, bala nga si Neil Arce.
nagbulaganay sila connection dyan. Hambal ni Angel, wala gid siya ka-expect nga amo ginakuno ka ano blang mga tao ka grabe mangguba bala makialam sa buhay ng may buhay. Ambal niya, ginpost niya, gin pa matud-an niya action dyan nga wala sila nagbulagay. Kung madumduman, wala lang na dayon ang ilang kasal. Diba? Kaya tungod sang pandemic. Sang 2019, June 2019 action dyan, engaged ni sila nga duwa. Kag tinitani nga summer, tutani, bala mong sini nga 2020 ang ilang nga wedding. O galing kay, wala na dayon, kay tungod, sining pandemic, mas ginpili nila nga ipaiwan. Meron bang gin-push gidya, di ba? Gin-push nila, ginpili na. Kaya gusto guro nila nga, isa na lang ka event bala nga bongga dayon. Amo ginaya, basta artista kaya. Pareho bala kay, sino gani? Si si Sara Labati bala? Richard Richard Boroma. Richard, ano ganun na? Nalupad na ko, Gutierrez. Sabi ko Richard Roma. Sabi ko Richard Roma. Ganito, nagliko din pa si Richard Roma. So, wala siya dyan. Di ba sila bongga to try kasal suppose di sa Boracay to. Galing kay wala dayon syempre kay may pandemic wala makato. So ginpili nila do ka civil wedding lang anay. Kag next year guro pa dayon non. Tamo ginaya basta gani artista ka, expect mo na nga more gid mga showbiz news. True. Bisan hindi ka gani artista, tupod ba live mo showbiz. Grabe ang sungad. Hindi ba bang into the roof. Pero ang clear hindi wala sila nag-break up. Wala wala sila Padayon sila. Pareha sa Aksyon radyo ga padayon. Okay, kamo sino? Kamo? Padayon Japan. Wow! Hi, Road to Forever. Hi, Danaybe. Hello! Ala. Sige, na kayo overtime na tabala. Kagsa to naman sa balita sa sports. Natala na nga magpatigayon sang pagsinapol ang Philippine Basketball Association kan PBA karon nga semana agad i-finalize kun madayon bala ang mga hampang. Ginpayag ni PBA Commissioner Willie Marshall nga kaupod nila sa pagsapol ang mga players amo man ang mga Board of Governors. Mag-umpisa ang pagsinapol sa Miyerkules kag ining pagasundan sa adlaw sang Huwebes. Pila sa mga tanan ang istoryahan ang mga pagaymuon nga bubble games ang PBA kag ang pagpadayon na sang 45th season sang All Filipino Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy! Yes! Energy! Wow! Lahat magibasa naka-high-love! Energy! Energetic kita dapat. Actually, everyday ko yung energetic. Yes! Oh my gosh, di ba? So, kay overtime ta subasyon dyan, duha lang anay nga ito yung balita special. Duha lang ito niya istoryahan. Kay boss naman ang iban. Hindi ba lang mag-anak siya dyan, mga breeds ang ido bala nga safe para sa mga bata ag pwede mahimo nga tagabantay sa inyo balay. So, hindi magid action dyan nga damo sang nagapalangga sa mga ido, di ba? Okay. Damo gid ang iba niya ginapangin matchan nilang ido ya. So, action dyan, ido ni siya nga safe para sa mga bata man. Okay. Kag pwede mabantay sa atong puloy-an. So, una ang American Mastiff. Ini ko na American Mastiff action dyan, vlog ko ni sila kang nagabuga, tub-tub, 200 pounds. Imagine, bala mag 200 pounds ang ido action dyan, dumas bugat pa siya sakon, kaya ako pila man lang ko ka pounds. Ikaw pila ka pounds? Ako mga, pila naman ko man, around 50 kilos, mga 110 guro. 110 ka lang? Hindi ang 50 kilos. But super easy. Di ba it's 2.2 per pound? 2.2. So mga maran ko siguro mga muna yung mga 110 to 20. American Mastiff, nadula na. Kita mo, wala. mo pa, wala na. So, American ano siya? Mastiff. May ara nakita ko. Amo na siya ang daw... Ini siya ko nung nga ido-action dyan. I saw it. Boy, saw it. Ini siya ko nung nga ido-action dyan. Pinakakalmado ni siya nga ido. Gali. Nga nagahatag protection sa mga bata. Kag di ba hilig ni siya ko nung magampang-ampang sa mga bata. So, amo ni siya nga mas nami ni siya nga nga isaguron mo. Himon mo nga ter. Okay namin. Mag-inset si JMC mo, di ba? Hakdog na yan. Pero kung natahon mo ang perspective hindi siya pang bata. Pero ano siya gali, buot-buot ni siya gali nga ido. Okay. So, amo nag-action dyan,
hindi kita yung maka-judge sa based on sa itsura. Pero kay JM, hindi mo siya Yung isa man base ko na siya hotdog sa yung pasay. Nakibot ko gaya mo kasi simo. So next action John, next lang anay ha. Kaya actually damo ni siya. Ang Akita. Subong lang ko ni Cabatu nga may ido uling Akita. Be, palang tawa ko bisang tsura ni Akita. Pakita, be. Akita mo na siya sa Akita mo. Parang nakita mo? Basta ka pang akit siya kay Akita. Belang taon ta tsura sa Akita. Ini ko na Akita, guard dog, gini siya ko na action dyan. Japanese breed. Okay. So, meaning, basta gagmay siya or something? Alang taon ta, be? Be, di na si Akita, action JM. Guys, ang ato niya, no? Akita. Pero kung lang taon, kung si Akita, Japanese dog. Medyo, siling ko gid. Siling ko gid, si JM. Si JM gid. May lang hindi ang mga picture, butay, no? Kaya gita rin, matiwas gita na action dyan. Pero, kung nataon mo, si Akita, do ka wolf ang iyang karakter, iyang itsura. Amo ba nga do ka labas? Ang sungo do ka, lang yung typical nga ido? Yes, do ka, ganina do ka wolf, nga do ka, pero, ini siya connection dyan, siya kuno tampad, gini siya kuno nga ido sa bugos nga pamilya. Feeling ko sa Akita, ang Akita nga dog, nakita ko na ni sa mga Japanese nga mga prime or sa mga royal family. Yeah, siguro Okay, usually, di ba, ang mga ido nila, may upod na silang ido? Oo, Sa ato niya aska lang anay. Kaya wala ta budget sa Akita, medyo mahal-mahal Meron ko nakita, dabog-dabong na walang lawas, yan Farmy something ang name niya. Ano? Do gamay sa nga dog, hindi ko kabalo sang breed. Hindi ko si Aksyon. Poodle? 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 Ama na siya. Damo actually breeds ang ido. Pero ang pinaka-favorite ko ganyan breed, ang Corgi. Corgi. Kaya gapa-heart ang iyang bot? Fluffy ang iyang butt. Oo, gapa-heart. Yes. Ito yung boss naman ang iba na siya dyan, kaya wala sa time. Okay. Kasi ma-award na tadi ka rin na siya. Aksyon Balita Morning Edition. Boss ang heart, gawag na heart. Ga-heart? Yes, kabungga ka na dyan. Kay Sir Michael Tambasen, good morning, Anay. Kay Sir Stephen sa Victoria's PNP ni siya gali action dyan, good morning. Sino pa to kagina man? Good morning kay Renzo Martinez. Yes, araman siya. Good morning kay JC Abaha. Yes, good morning mga sir. Ang mga police. Mga police ni sila na subong action dyan. So una, schoolmate lang ni sila, no? Subong yung mga police na gid sila ya. Congratulations. Kay Sir Rodney Harder, good morning man. Okay, good morning sa tanan nga mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:58. Kag inyo nabatian ang nagapanguna nga mga balita lokal, national, international, sports, entertainment, kag balita espesyal dari sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Martes, Setyembre 15, 2020. Mga ka-aksyon, 101 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 108 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Brian Morden. Sa liwat kami nyo matag balita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Una sa beto na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!